Hey, she feelin' my aura. I tell her go ahead, drop a slip for me. She praying for me to be safe. Baby, that ops don't mean shit to me. Me vida loca. My brother's just tryna see victory. I see him plotting, I'm always on point. I can't let him get to me. Juju pull off in the story, my bitch OD hit. You are listening to 88.1 Kader FM, 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag, ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagkatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang palangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila, o Ginoo,
kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:48 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon, syudad sang Rojas, probinsya sang Capiz, kag sa bilog naton nga mga kaalagad nga nagapamati kag nakatutok kini ang 88.1 Kader FM. Nakatutok ka mo mga kaalagad sa emergency radio facility sang Social Action Center kag sang Archdiocese of Capiz ini ang 88.1 Kader FM. Nagapalayag kita subong nga adlaw sang Miyerkules, petsa 16 sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sa broadcast station team sang 88.1 Kader FM, ako ang inyong mangin alagad. Alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo na si Alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM.
Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa liwat, maayong hapon sa atong taran ng mga kaalagad nga nakatutok ang nagapamati sa 88.1 Kadar FM. Sa taran nga malabutan sang aton nga programa, subong nga hapon sa mga kaalagad naton sa 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas, sa duwa ka distrito sa probinsya sang Capiz, kag sa mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan. Mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad, kag syempre sa mga nakatutok man sa aton, pinagi sa aton nga live streaming sa aton nga official Facebook page diri sa Kasag. Maayong hapon sa inyong mga kaalagad, maayong adlaw kundi maka mga parte sang kalibutan. Today is June 16, 2021, Miyerkules nga adlaw mga kaalagad, kag padayon kita sa sining mga oras sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 diri sa aton nga probinsya sa bilog nga Pilipinas kag subong man sa Western Visayas. Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nagpalabot kita sang pagtamyaw sa mga kaalagad naton nga nakatutok kag nagapadayon sa pagpamati sa 88.1 Kadar FM. Apisar nga medyo kadula kita sa kahanginan, especially aton nga mga live programming mga kaalagad. Bangod sa pila ka mga importante nga mga hilikot noon, especially sa aton nga mga technical team sa papalapit nga insignia o kon bestowal of Red Hat ni Jose Cardinal Advincula. Sa mabuti na nga Biyernes mga kaalagad, nagpasensya nyo lang pero ginatingwa gid naton nga makahatag sa inyo sa mga balita sa kada adlaw, especially nga padayon kita nga nagapangatubang sa sining krisis nga dala sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz. Padayon nga nagataas ang kaso mga kaalagad kag pila sa mga pahanumdom sang Capiz Provincial Health Office mga kaalagad. Kung ikaw padayon nga nagagwa kag naganilagaw, dako ang imo nga risko nga makasugata sang virus nga hindi naton makita. Sa karon nga pinamilya na ang nagapositibo sa COVID-19 kag ginapangabay gid ang tagsa ka pamilya nga bagdepensa sa sining balatian. Disiplina kag kooperasyon ang kinahanglan agud nga matap na ang pagnilapda sang virus sa aton nga probinsya. Ini ang COVID-19 Prevention Advisory nga buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Kadar FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa sining nga mga oras mga kaalagad, idulong ko na sa inyo ang pinakaulihing nga update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa pinakaulihing nga status update sang Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw, petsa 15 sa bulan sang Hunyo tig 2021, nakarecord sang dugang nga 91 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Capiz. Sa karon nagalabot na sa 718 ang mga aktibo nga kaso kon kabugsan nga 19.89%. Kahapon nga adlaw naka-record sang mga bag-o nga mga recoveries, 48 ka mga individual ang nadugang sa mga nag-ayo sa nasambit nga balatian kag nagtaas sa 2,717 ang total number of recoveries. Duwa ang na-record nga nabawigin-bawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 kagahapon nga adlaw kag subong naglabot na sa 175 ang kabugusan nga numero sang mga napatay. Ang probinsya sang Capiz ang naka-record sang kabugusan nga 3,610 ka mga kaso sang COVID-19. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa pinakaulihi nga status update ukon case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, kagahapon nga adlaw naka-record sang dugang nga 420 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Region 6. Nagikan ng mga bag-o nga kaso sa probinsya sang Aklan nga naka-record sang 35 ka mga bag-o nga kaso, 14 sa probinsya sang Antique
92 sa probinsya ng Capiz, samtang 13 naman sa probinsya ng Guimaras. 28 ang na-record sa probinsya ng Iloilo, 32 sa probinsya ng Negros Occidental, 72 sa syudad ng Bacolod, kag 134 ang nadugang sa mga kaso sa syudad ng Iloilo. Sa karon naglabot na sa 56,711 ang kabugusan nga mga numero sa COVID-19 nga na-record sa bilog nga rehiyon, kag 11,791 ang total active cases. Sa kaparehas nga report, nagdangat na sa 43,586 ang total reported recoveries matapos nga mga makarecords ang 430 ka mga bago nga recoveries kagahapon nga adlaw. Kadungan sini 21 naman ang ginbawian sang kabuhi sa bilog nga Western Visayas sa nakaligid nga 24 oras, kag nagtaas na sa 1,316 ang total death toll. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga report sang Department of Health para sa subong nga adlaw, June 16, 2021, nakarecord sang 5,414 ka mga bag-ong nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bangod sini nagtaas na sa 1,332,832 ang kabugusan nga na record nga nagka-COVID-19 sa bilog nga pungsod. 56,170 pa ang mga total active cases, samtang naka-record naman sang 7,637 ka mga bag-o nga mga recoveries. Sa pungsod Pilipinas, naglabot na sa 23,121 ang mga numero sang napatay, bangod sa na-record nga 158 ka mga bagos nga numero sang ginbawian sang kabuhi sa nakaligad nga 24 oras. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko sa inyo ang mga detalye sa mga nakalinyadan naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pagpuyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian kag nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga mataw nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Beat the solusyon sa COVID-19.
Sa mga luyag kag nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Ansi Store kag Resource Center. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod. Lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawan, Roa City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0917-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilam Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kag magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. sa dilalawan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage kag yari na ang aton nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa balita nasyonal, kaso sang COVID-19 nga na-admit sa mga pribadong ospital sa NCR, nagnubo apang nagtaas naman sa iban nga mga lugar sa pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Presidente Rodrigo Duterte nagmando nga arestuhon ang madakpan nga magapeke sang mga RT-PCR Kasak tests. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita Regional Western Visayas ginakabig sa karon nga high-risk area sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang National Interagency Task Force ginpasiguro ang dugang nga mga bakuna nga mag-aabot sa Western Kasak Visayas. Special Coverage. Kasak Special Balita lokal, preparedness and COVID response plan para sa 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas, ginlunsyar. Kasak Special Coverage. Kasak Kagobyerno probinsyal nagpangdulong sa mga food packs para sa mga frontliners. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naghaganhagan na ang mga kaso sa National Capital Region kag suno sa presidente sa asosasyon sa mga pribadong ospital sa bilog nga Pilipinas. Nagnubo na sa karon ang mga numero sang mga na-admit nga mga pasyente nga may COVID-19 sa Metro Manila, apang nagtaas naman ang mga numero sini sa mga lugar sa iban nga lugar sa pungsod Pilipinas, partikular na sa Visayas kag Mindanao. Para sa pagdulong sang detalye sang sini nga balita, hibaloon naton sa report ni Alagad John Kenneth Fabrigar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagdubo na ang numero sa mga pasyente nga ginabulong sa mga pribadong ospital bangod sa COVID-19 nga balatian sa Metro Manila, apang nagtaas naman sa pila ka rehiyon sa Pilipinas suno sa Private Hospitals Association of the Philippines. Sa pahayag ni Dr. Rene Jose de Grano, presidente sang nasambit nga asosasyon, sa kaso sa Metro Manila nagaganhagan na ang kaso sang COVID-19 sa kalabanan sa mga pribadong nga ospital bangod sa pagdubo sang kaso sang infection rate. 95% sa mga kaso sa karon ang asymptomatic o
mild kag ang mga ini ang hindi kinahanglan nga i-admit sa mga ospital. Pagpaatag ni Grano, ang mga severe o kunyara sa critical nga kondisyon lamang ang kinahanglan nga bulmon sa ospital. Kalabanan sa karon sa mga wala sang gidabatsyag o kung mayara sang mild nga mga sintomas ang ginabulong sa mga isolation facilities. Samtang apisan nga nagdubo na ang numero sa NCR, ginpahayag sini nga nakit-an ang pagtaas naman sa mga kaso sa Region 4 kag Visayas, Davao, Cotabato, Cagayan kag Santiago City nga posible tugas ang kakulangan sang government isolation facilities. Bangod sini nga sitwasyon, mabudlay man suno diri para sa mga ICU sa mga pribado nga ospital ang pag-expand bangod nga kulang ang staff kag mga kagamitan. Magluwas diri bisan pa nga i-charge sa PhilHealth ang mga COVID-19 patients sa mga lugar nga sobra damo ang kaso, wala man sang pondo ang mga pribadong ospital nga i-cover ang mga tanan nga gastos. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita nasyonal, nagmando sa karon sa Presidente Rodrigo Duterte nga arestohon na ang sinuman nga mga individual nga madakpan nga nagapeke isang ilang nga mga COVID-19 test kay labi na ang COVID-19 swab test. Para sa dugang nga detalye sang sining nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Maria Jean Lorraine Balbo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagpapanaog sang bago nga direktiba si Presidente Rodrigo Duterte may kaangtanan sa mga nadakpan nga nagapeke isang ilang mga COVID-19 test para lamang madasig ang travel requirements. Ginmanduan sang presidente ang mga Department of Tourism, mga kapulisan kag lokal nga gobyerno nga arestohon, pasakaan sang kaso kag hatagan sa nagakaigo nga penalidad ang sinuman nga magaobra sang nasabit nga illegal nga buhat. Ini matapos nga pila naman ka mga turista sa Boracay ang nadakpan nga nagasumiter sang piki nga swab test results. Pagpaandam sini sa publiko, hindi na mag-obra sa mga butang nga makakompremesos ang kaugalingon pati nang iban nga tawo. Siguraduhon man suno diri kung otorisado kag tuod ang mga dokumento bago ini presentar nga requirements. Samtang ginmanduan man sini ang Department of Justice kag National Bureau of Investigation nga magpatigayon sang investigasyon sa nasambit nga mga report. Matandaan nga pila ka mga turista ang nadakpan nga nagapeke sa mga COVID-19 test, ilabi na ang mga luyag nga makasulod sa isla sang Boracay. Una na nga nagpaandam ang lokal nga gobyerno sa mga nagaplano sini nga hugot ni ilag ang implementasyon sang COVID-19 protocols, ilabi na ang pag-validate sa mga travel requirements. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorraine Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita original, ginakabig sa karon nga high-risk area sa COVID-19 ang Western Visayas suno sa Department of Health Region 6. Ginpahayag ni Dr. Bea Camille Natalaray, DOH Medical Officer 4, ginakabig sa karon nga high-risk area bangod sa average daily attack rate o kon adar kag 2-week growth rate kung sa diin yara na sa high risk kag moderate risk levels. Kung basihan ng datos, ang rehiyon sa isang mayara sang TWGR nga 25% kag adar nga 7.12%. Sa karon may apat ka mga lugar nga kabahin sa klasifikasyon sang high risk area nga ginalakipan sang masunod ang probinsya sang Aklan, Guimaras, Bacolod City kag siyudad sang Iloilo. Sa karon, ang probinsya sang Iloilo ang yara sa idalom sang moderate classification, samtang Aklan, Capiz kag Negros Occidental ang yara naman sa low risk. Sa kabugsan nga cumulative COVID-19 cases sa Western Visayas, nakabalhag sang 55,847 o kung 20.97% base sa pinakaulihi nga datos nga napetsahan sang Hunyo 13. Samtang nakapagkit naman sang 1,285 o kung 2.30% nga ginbawian sang kabuhi
nga mas mataas sa datos sang national nga mayara lamang sang 1.3%. Santig sa datos sang daily average cases ng COVID-19 subong nga Hunyo naglabot na sa 671 nga mas mataas naman kumpara sa bulan sang Mayo nga may average rate lamang nga 371 kada adlaw. Samtang ang healthcare utilization sang rehiyon ang yara naman sa moderate risk classification. Sa karon ng pila ka mga lugar nga nagapakita sang critical high risk utilization sa mga COVID wards kag intensive care units. Dugang pa ni natalaray nga ang Iloilo City yara sa critical high risk. Samtang Capiz kag Guimaras naman ang yara sa high risk kag ang probinsya sang Iloilo kag Bacolod ang yara naman sa moderate rate. Sa padayon naman nga pagtaas ang positive rate nga anay ara lamang sa 6.3% nga subong ang yara na sa 7.7% nga nagapakita lang suno kay natalaray nga mas mataas ang transmission rate sang COVID-19 sa rehiyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita sa Western Visayas, ginpasiguro sa karon sang National Interagency Task Force kag ni Chief Implementer Secretary Carlito Galvez nga mayara sang dugang nga mga bakuna nga mag-aabot sa Western Visayas. Para sa dugang nga detalye sang sini nga balita, balo naton sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginpasiguro ni COVID-19 National Interagency Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez ang dugang nga alokasyon sa mga COVID-19 vaccines para sa Western Visayas. Sa ginhiwat nga Senate Committee hearing kagahapon, ginpahayag ni Galvez nga ginmanduan na sini nga padasigo ng delivery sang dugang nga 27,700 doses sa mga bakuna nga ginalikipan sang 16,700 doses sang Sinovac kag 11,000 doses sang Pfizer para sa rehiyon. Pagpasalig ni Galvez magalabot sa kaping 505,240 doses sa mga bakuna ang itala ng alokasyon sa bilog nga rehiyon sa East. Samtang ginapilar naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang pagpalabi sa syudad sa Iloilo apisar nga magkita ng liwat nga pagtimbuok sang kaso sang COVID-19 sa pila ka mga lugar sa bilog nga Western Visayas. Nagpasalamat man ini sa nasyonal nga gobyerno sa paghatag sang bulig sa mga kasimanwa sini sa syudad. Bangod suno sa senador, nagaproblema ang lokal nga gobyerno nga basi wala na sang mahatag nga bakuna para sa ilang mga pumuluyo. Suno sa datos ng Department of Health, Western Visayas, nakabato na ang ahensya sa masobra 400,000 nga doses ng Sinovac kag at AstraZeneca vaccines kung sa diin 305,420 sini ang nagahatag na bilang first dose ang target priority, samtang 188,220 naman ang para sa second dose. Kaupod nun sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita lokal, ginlonsyar na sang Department of the Interior and Local Government ang preparedness and COVID response para sa 47 ka mga kabarangayan sa siyudad sang Rojas sa padayon nga pagtaas ng kaso sang COVID-19. Para sa detalye sang sining balita, ibalo naton sa report ni Alagad Maria Jean Lorraine Balgo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Bangod sa makalarma kag padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Rojas, ginlonsyar sang Department of Interior and Local Government ang Preparedness and COVID Response Plan para sa 47 ka mga barangay sang siyudad sang Rojas. Matandaan nga matapos ang pagsinapol sang siyudad, ginatenderan sa mga mayorya sa mga punong barangay nakasugtana ng pagbakal sang oxygen tank gamit ang disaster fund bilang kabahin sang COVID-19 response. Bangod sini, personal nagpadulong si CDRRMO Head Dennis Seneo sa mga barangay sang Milibili, Barangay 2, Bago, Luktugan, Kugon, Punta Tabok, Barangay 10, Talon kag Barangay Kulase para sa paghatag sang ihibalo na tuhoy sa tama nga proseso sang paggamit sang oxygen tank. Samtang nagahulat sang responde sa tion nga may emerhensya sa barangay angot sa COVID-19 nga balatian. Ang nasambit nga kabarangayan ng una ang nakabakal sang oxygen tanks kag una pa lang nga batch para sa nasambit nga lecture.
Ang nasambit nga aktibidad ang kabahin sa padayon nga pagpakigbato kontra sa COVID-19 pandemic sang syudad. Nga ginapangunahan ni Rojas City Mayor Ronnie Rivas kag CDRMO COVID-19 Task Force kag mga opisyalis sang 47 ka mga kabaranggayan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang nagpangdulong naman sang mga food packs para sa mga frontliners ka nagkalain-lain nga mga ahensya kag institusyon ang gobyerno probinsya nga personal mismo gindulong ni Capiz Governor Esteban Evan Contreras. Para sa detalye sang sininga balita, magabalik ang aton nalagad John Kenneth Fabrigar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Personal na gindulong ni mismo Capiz Governor Esteban Evan Contreras sa mga food packs sa mga nanarisari ng mga individual kag opisina nga nagapakigbato agud nga matap na ang paglaptas sang COVID-19. Kagahapon nga adlaw gimbisita ni Governor Contreras sa mga border frontliners nga nagapatigayon sa mga checkpoints sa syudad sang Rojas. Nagpanghatag man ini sang 48 ka food packs para sa mga nadesignar sa bahin sang adlawan, Baliwagan, Batika kag Lunoy diri sa syudad. Dugang pasini, bagod nga nagapati ang amay sang probinsya sang dako nga papel sa mga medical kag healthcare workers sa sining away batok sa COVID-19, 185 naman ka mga empleyado sang Rojas Memorial Provincial Hospital kag 30 ka mga nagatrabaho sa Provincial Health Office ang nakabaton man sa nasambit nga food packs bilang simbolo sa pagpasalamat sa mga sakripisyo sang mga ini. Dugang patiri, 60 naman ka mga food packs ng personal man nga gindulong ni Contreras sa mga seminarista, kaparian kag trabaho sa Santa Maria Mother et Regina Seminarium, ang mayor nga seminaryo sa Archdiocese sang Capiz. Nagpalabot man sang iya pagpasalamat sang bulig sang gobyerno probinsyal, si Reverend Father John Carl Robles, ang rektor sang seminaryo. Ang mga ginpang-deliver nga food packs kabahin sang pagkilala sang gobyerno probinsyal sa mga sakripisyo kag serbisyo sa mga frontliners kag mga institusyon sa sining krisis nga dala sang COVID-19 nga pandemya. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang mga balitang gindulong sa inyo sang 88.1 Kader FM correspondent. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras natin mga kaalagad, alas 5:17 sa hapon. Kagkutob na lamang diri ang aton nga programa. Magabalik ang Kasak Special Coverage buwas nga adlaw para sa padayon nga pagdulong sa inyo sa mga updates kag pinakaulihing nga reports na tuhoy sa COVID-19 hindi lamang diri sa probinsya sang Capiz kundi sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, aton Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton Station Manager, Reverend Father John Dave Ibalia, kag sa aton nga mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag sa akong partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM Kasak Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak
Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.